Naglabot sa siyam ka mga minor de edad ang naaprehend sang kapulisan sa Banwa sang Kalinog. Suno kay pulis Major Dadji Dilema, hepe sang Kalinog Municipal Police Station, nga matawhay man kag wala nag-resist o kung may kaso nga nagpalagas ang mga kabataan. Itong turnover tayo na sa ilang ginikanan. Okay, no problem gid siya. Dugang paniya nga ginadulong lang pauli ang mga kabataan nga ila na-apprehend sa tagsa nila kapanimalay. Madumduman nga sang tinilikdan nga Marso 14, ginpapanaog ni Kalinog Mayor Francisco Calvo ang Executive Order No. 2023-17 ukon ang curfew for minor humalin alas 7 sang gabi tubtob alas 4 sang aga. Bangod man sa mga napila ka mga insidente nga ginakaumidan sa mga kabataan kag sa pila ka mga iskandalo nga nagpahigko sa ngalan sang Banwa. Kag ini si Kamanderang Carl Garganera nagabandera sa matutuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule.